Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:45. Ngayon po naman, sa atin mga tagpalamati, kamusta lang dira sa inyo? Ang inyo kubos nga lagad si Tito Will maaari naman mag-upod sa inyo sa paglingaw. Pagi sa sininga programa, This is My Life, tub-tub tak na alas 3. Ganyan up danay kita, karon nga adlaw, Martes na, no? Martes na, Agosto 3 tuig 2021. Kadasig lang. Mamatag kagapon nga nag-uno 3 na tawe, no? Agosto 3, tuig 2021, kinanglan sugataon naton ang bilog, ang sugataon naton kikaina pa sang aga, hindi kinanglan ginahambal ni Tito We. Pagbugtaw sa aga, sugataon din naton ang aga nga may katawhay kay kalinong sa atong balatyagon. Nga bisa nagatiyong pamata pero nagabugtaw ng aton paminsaron nga nagayuhom kita. Kag magsiling, salamat Lord, sa bago na naman nga adlaw ginhatag mo sa amon kabuhi dugang. Ikaw nang bahala kag magtutoy sa amon bugos nga adlaw, di ba? Ara ka naman Tito Wilma. Pero insaktuhin man, parang mga maayo bilang mga butang na experience na naton. Di ba? Kag kung ano man ma-encounter naton mga kabulayan the whole day, kayang-kaya. Ang problema, natural tagsa sa aton may problema tanan kita subong may dako nga problema tungod sa pandemic nga ini ginapangatubang natong gani padayon lang go lang pero kabalo naman kita yung mga Filipino, di ba? Kita nga mga Pilipino, bisan ano ang ginalukdok, bisan ano ang ginabatsyag sa aton dughan, pero makayuhong paghihapon kita sa aton palibot, di ba? Okay, Tita Wilma, pero ang pahinumdum ni Tita Wilma sa gihapon sa inyo, hindi gid paggalipat ang aton sini face mask, face shield, ang pag-obserbar sa social distancing, o yung alcohol kung magwa. Kag ang katindo, kinanglan gid aton, himuon sa sulod sa aton panimalay, para sa aton pamilya, para sa aton palibot, and of course, latong-lato na lang ng mga maayo para sa tanan. Ha? Okay lang na siya, Tita Wilma. Kag kita man diri siyempre na-update, nakabati naman kamo kay nakabalo kita na nga diri sa syudad Dakban was yung Bacolod, kay ging pagwa sa National IATF ang desisyon, no? Kita pagbilin kita sa general community quarantine with HR, heightened restrictions tugtog Agosto 15. Ang ato naman probinsya, Negros Occidental, pati naman ang Antique kag Capiz, GCQ, di ba Tita Wilma, General Community Quarantine. Kag ang syudad sang Iloilo, kag bugos nga probinsya sang Iloilo, ada gid, no? Sa idalong sang SCQ. SCQ sila subong, tugtog Agosto 7. No, kay kabay pa nga within this day sub mag-abot ang amo nga petsa maghagan-hagan kag nga magnubo man ang mga kaso, no, sa mga nagakalat man sining virus nga ini, no. Kay sa gimaras dira sa mga palangga naton nga mga tagpalamati, yes, kabalukan ni ara man kamo sa idalom sa General Community Quarantine, di ba? Okay, extra careful gid kita tanan para sa aton kaayuhan. Kag ang pagpangamuyo hindi ginatang pagkalipatan, ara ginaya Tita Wilma, di ba? Pwede nami ang aton adlaw kay although nga gaabot-abot nga nagamo lang ng ulan, tapos nahipos naman siya, bisan magalom naman siya, na okay lang na siya Tita Wilma, di ba? Kay masanag sa gihapon.
But anyway, nami man ang aton palamatian sa palamatian di to di ba? Nami mo ba siya go nami pamatian update dito sa Tokyo sa ginapatigayon na Olympics na nami man pamatian nga nami performance ang aton dito nga mga delegado, no? Katag sa man gamay na karon kag magluwas na tawi, no? Atag sa man sila naton ka-update sa aton mga paladang mga tagpalamati dugay-dugay. And of course, ang aton FYI segment, pang informasyon magluwas sa basahon naton nga silat karon pag man sa aton messenger, no? The teenager at teenager. Hindi natawi kay 21 siya. 21 years old na siya. About sa ginhimo nga dugin hinultulan man niya kay kung kisara madala ka bala sa emosyon mo nagakatipalo kagin man pero at least kung may paghinulsul makorehiran kag matadlong ang sala di ba? Yes, ang aton FYI sa sininga hapon ang isa iya ka mangingisda gin ano ni siya ano sa tawe gin lamon no gin lamon siya sa balena sang whale, ginlamon siya sang whale, pero minagro ba na? Nga buhi siya. Balong dabi ko na nung natabo. Nga nabuhi siya. Nalamon ka na, mabuhi ka pa. Pahamo ka na bala. Kaya siyempre nga itong tag sa ka-horoscope, pero nga daw, bantayan man ang inyo tag sa ka-zodiac sign. Kag, gamay pa sitlat sa dalaga sa aton panahon, siyempre, pitawi. Ay, dali lang tawi. Sa mga naga-message bala, nga, nagsugod na gali tawi ang raffle sang top anniversary promo ninyo. Tiho, tapos na nagsugod ng raffle nga, wala sila ko umuyak ha. Pa-register kung bala pwede pa, no? Sana sila na natin pwede, di sa number na lang yung pahay nila kasi may idea naman sila nagligad. So, ang pwede ninyo ma-send ang inyo sini-entry sa 0970, again, sa mahinay magsulat, 0970-495-1202. Naman na ha. Again, ganito ito Wilma, pwede ninyo mapadalang inyo entry para ma-validate sa 0970-495-1202. Ano ganing inyo nga itype sa inyo mga cellphone? Type ninyo Action Radio Bacolod. Tapos, ano nga program ang ginapamatian ninyo subong. Pwede man na. Iagutan nyo man na. Dason, sugpon-sugpon nyo na ngalan nyo, edad nyo, address ninyo, kag ang imo cellphone number. Kag hindi mo ginapagkalipatan, kinanan fully charged na siya as always. Kag alerto, gid. Kinanglan ang imo nga radio, nagapamati kagid na. Nagapamati kagid. Okay? Kag mataymingan kasi ano na pamatian wala kang questionon kada karon tandaan ko ano na pamatian mo subong nga programa ay kung wala mas ari ko sa ano ga di ba mas nami ara sa tupad mo okay kag i-send niyo na again 0970-495-1202 Kanambala ni Tito Wilma mas tandag ang atong kalangitan pero hindi lang mabalaan gapugtak-pugtak si ulan pero sa gihapon ay nagapabaskog sang hangin kag nagadulot sa mga pagulugalom tugtumang tupang ulan sa pila ka bahin sa aton pungsod inatungod man gihapon southwest monsoon o kon sa habagat. May ara low pressure area sa aminahan sang extreme Luzon ina siya abi ninyo ara ay ginaamat-amat pabaskog sang habagat na amo na nga nagabubo sang ulan sa pila ka bahin sa aton pungsod. Kag amo nang pabutya gyud sang sa mga pag-asa sa aton sa Weather Bureau. Kag sinuman sa pag-asa, may gina-monitor sila nga duha ka tropical depression nga ara pa sa sang Philippine Area of Responsibility. Kag ina sunod sa ila ginasaligan man nila nga hindi ina direkta nga makaapekto sa aton pungsod. Ang isa ginabulubanta yara sa 3,245 kilometro sidlangan aminahan na sidlangan sang extreme northern Luzon. Kag ang isa naman na Sitbetan sa 920 kilometro nakatungdan nga bahin sa extreme northern Luzon. Dito sa aton sa Western Visayas, siyempre
ara dira ang aton probinsya Negros Occidental kag diri sa aton sa Dakbanosang Bacolod. Tanglaon talang ang aton langit, di ba? May pagulog-galom, tugtuma lang magalumon, tapos may mga nga pugtak-pugtak man na pagtupak ng ulan. Sa bila ka buhay mag-experience man sila sa southwest monsoon. Okay. Kag, baybayon ta. Okay, baskog. Ang pagdapyas ng mga kabaliran. Pero ang taob kaina alas 6 sang aga, no? Kaina nagtaob na sang aga, kag amat-amat na pahunas, o. Ang hunas dugay-dugay alas 2:26, hunas na nabaw ng tubig. Kag siyempre si Haring Adlaw nagbutlak kaina alas 5:33 sang aga, kag magatunod naman karon alas 6 sang gabi. Ang aton temperatura sa bugos nga Western Visayas is from 26 to 32 degrees Celsius. Pero diri iya sa aton sa Dakbanosang Bacolod, Subong, nagsumapulo paang. Kaya ang mabatyagan aton Subong is 31 degrees Celsius. Ang noti nga bahin sa Negros Occidental, pabatyagan ta mas mainit-init pag ito sa Bacolod. Na 32 degrees Celsius sa siningation ang ila sini ma-experience yan. Wow! Bugal nga gid iya naton nga mga Filipino sa karon, no? Bugal sa mga Pilipino kay sa nagapadayon nga 2020 Tokyo Olympics isa ta naton kautod man nga Pinoy, di ba tawe? Sa kautod naton nga Pinoy naman dito ang nakakuha sang medalya, sigurado nga makapauli, makadala gid siya sang medalya, ha? Sa patag inaiya tawe sang boxing, sa patag sang boxing. Kag masiling tabala nga napierdi niya ang taga Uzbekistan na nalutos niya ang taga Uzbekistan, Uzbekistan. Nga si Shakhobudin Farov, napierdi ni Carlo Paalam. Sining taga Uzbekistan, amo ini siya ang Olympic champion sa karon. Siya ang Olympic champion sa patagsang boxing. Naperdi siya kay Paalam. Pinagpaalam din siya rason man nga, nakasulod siya sa semifinals. So, bantayan natin ang semifinals sa Webes. Kag tungod man sina, naka-bronze medal siya. Sorry, Tita Wilma. Tungod man dira, yung pinakamanubo nga pwede maangko ni Paalam is bronze medal sa may Webes. Okay. Kag okay na at least nadugang-dugangan ang kadamuon sa mga medalya sa mga Pilipino, di ba? Ang natabo gali istorya kay gin-interview siya, na sa hindi bala hungod nagbungguan na yung ulo nila nga duwan ni Zaru samtang yara sa quarterfinal. Pero okay lang kung nasunod sa iya niya kay Tipariyo man kami nga mga tig-a ang ulo sa magbungguan ay. Kaya pariyo man nga nagdugo ang ila ulo nga duha sa headbutt nga natabo na amo atong rason kung nga aging untat ang ila siniaway. Sila niya naga-straight din siya kung sa chan kay gina-target niya amo ang lawas sa roof. Niya galing kiti na maayo siya sa move sa ulo. Yan. Ang lawas na parte sa pagtapumulay mo to pagkuha sa lawas, nagsugatan na ang ila sini nga ulo nga duha. Kag dito sila nga duha nagbungguan na kag nagdugo. Ginuntat sang referee kay accidental headbutt mo. So sa ila sini nga away, may nabilin pa nga 1 minute and 16 seconds sa round 2. Pero si Paalam may nagakaigo na yan nga points nga ginhatag sa iya. So 2 man at 2 na nga ginhatag sang 4 man ka mga judges para nga madaog niya ang amo iya nga enkwentruhan niya. So amo na no? Sa pihak sang binapangatubang natong subong, at least makabatyag man sa wow, bugal na naman sa mga Pinoy. Di ba? Bisan paano? Ari pagid. Masubo man para sa aton mga kauturan nga yara sa idalong sang ECQ, di ba? Labi na halin sa Metro Manila,
sa Iloilo, probinsya sa Iloilo, ano pa ditong isang yan. Ara sila. Pero dito sa Metro Manila, dumayo-mayo, kaya nga, ginaprubahan na ni Presidente Rodrigo Duterte halin sa 1,000 tubtob 4,000 pesos kada pamilya ang ayuda. No? Gin-approve yun na tagan na financial nga ayuda ang mga residente nga maapektuhan sa igapatuman enhanced community quarantine. Umpisa Agosto 6, di ba? Dito sa Metro Manila, Agosto 6, tubtob 20. Kaya hambal ni Senator Bongo, 10 bilyones pesos nga pundo ang approve ni Duterte para sa 80% nga populasyon o kung 10.8 milyones ka mga individual dito sa Manila, ina siya. Kaya sa linya, 1,000, tubtob 4,000 ang pwede mabaton na ayuda sa tagtaiya ka pamilya. So, pasalamat, minsan na lawig-lawig, no? Nga itong gobyerno, nagapaningwa man. Kaya masubo-subo naman, mayo-mayo itong bahin. Papalamatin ta. Ang masubo-subo naman nga bahin, kaya tungkol sining pandemic, ang kadamuon naman sa mga wala sang trabaho, iya. Ano tawe, na nagapabilin sa 7.7%. Ukon, 3.76 milyones ka mga Pinoy sa karon ang wala sang trabaho sa bugos nga pungsod. No? Nandugangan na ina kay ti ang iniiya nga report subtob lang June 2021. Ina base man sa report sang Philippine Statistics Authority. Sa PSA, kalakip sa 3.76 milyones ka mga Pilipino nga wala trabaho ang nagaedad 15 anyos pasaka. Di mas mataas na kumpara sa 3.73 milyones nga wala sang obra nga na-record sang nagligad nga Mayo nga bulan tuig 2021. Kaya mo nang medyo masubo-subo. Si masubo-subo pagid tawe, ano pang ganit tawe. Ang masubo-subo, kang sa ating mga motorista, sa ating mga drivers dira, na nangalot-kalot naman sila sang ulo. Kaya nga, ang apat ka mga dalagpo nga mga kompanya sang lingis, nagpasaka sang presyo sang ila siniprodukto. Umpisa iya kaina sa aga, di ba? Kasi kahapon nagpagwa sila separate na advisory. Pilipinas Shell, Petrogas, Clean Fuel, PC Oil, presyo nila sa gasolina, magasaka piso, gid niya kag 5 centimos per litro, no, kada litro. Kaya ang Pilipinas Shell, kag ang Sea Oil naman, nagpatuman man, ng 75 centimos kada litro sa ila kerosene na take effect kaina alas 6 ang aga. So sininga hapon, ang Sea Oil naman, ang Sea Oil naman ang mapasaka ng presyo nila sa mga produkto nila sa petrolyo. Ay nga mga anak, amo na sila nila tawi, paano na lang na man, paamo ka nanda, pulos na lang, hindi amo ginakay ti white choice, di ba? Alas 2:03 na Action Radio Philippine Standard Time, ang ito na mga produkto sa Dr. Alfred Ahma. Ang Dr.
Pagkatapos mangtang sila ka mga importante nga mga commercial. Ha? Sa sini naman nga bahin, magabasa kita sa aton mensahe halin sa aton sini messenger na padala sa aton personal iya nga account sa Facebook kag padala ini sa isa ka dalaging ding. So, relax lang ha. Mabasa si Tita Wilma sang aton mensahe karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Ang basahon ni Tita We sa sininga hapon, halin sa aton messenger, ang sender,
Si Steph, nagpatawag lang siya sa ngalan niya Steph, no? Nangabaling man ay, hindi, don't worry, kinagabalin man ko, hindi ko paghatag ang inyo sa ni account name on air, di ba? Okay, Kag ang mensahe ni Steph nagasiling, Dear Tita Wilma, Tita, biyuda na ang nanay ko, kag nagpamana siya liwat. Ang iya na pamana, may isa man kabata na lalaki. Tawgon mo lang ko kay Steph, 21 years old. 8 years old pa lang ako, tita. Sang nagsaylo kami ni mama sa balay sang akong stepfather. Ang akong stepbrother, tawga lang kay CS. Senior high school na. Pareho nga buot ang akong stepfather, kagang iya bata. Kag bro, kag sis, ang tawganay namon nga duha. Sang nagdalaga na ako, tita, na in love ko sa iya. Isa ka best, kami lang duwa na bilin sa balayta. Wala ko na control ang self ko. Kag nahag ko siya, kag ginkisan. Ginpusya ko palayo sa iya. Kag dali siya nga nagsulod sa iya kwarto. After sa tota, na-feel ko nga nagadistansya na siya sa akon. Ginbatsyag ko gidta. Kag wala na siya nagaistorya sa akon. Nagalikaw na siya. Abi mo pang naghinulsul-gid ko. Amo na siling ko nga ma-message ko simo sa This Is My Life. Kay mamati man ko sang imo advice. Salamat, yes. Yeah. Simple as that. Ang ginpadala sang 21-year-old nga girl nga ini. No? Kung aton balalang taon o naunanay Steph sa imo, I know, ada ka, kakita ka na ka sa imong, ada ka gaupod, subong hapon, sa online. Salamat gid ba sa pag-share mo sini, kag maayong hapon man sa imo. Kung lang taon, wala gin man kamo relasyon, pero since nga ginikanan ninyo, ang ginikanan ninyo amo ang nag-asawahay, abi mo girl, maswerte ka. Maswerte ka nga naging maayo ang relasyon sang tagsa-tagsa ninyo kag ginikanan. Kag kamo nga duwa nami nang inyo nga pagtamdanay, bro kag sis nang inyo tawganay, galing siguro para sa imo na in love ka na develop tungod sang pag-admire mo sang iya kinaiya. Nagadayaw ka sang iya batasan nga mabuot na nagadayaw ka sang iya batasan nga mabuot kag nanamian ka sa iya, so na-develop ina nga balatsyagon into love para sa imo. Karon sa iya siguro pagkabigid sa imo, assuming na nasa pag ni Tita Wilma na siguro pagkabigid sa imo utod sister Lydia. Galing kay nagpadaso-daso bala kabalo naman ko, kagkabalo gid kita, nga kamo nga mga kabataan, wala gid siya kung kaisaan hinay-hinay bala, sa inyo sige na dayon, subol na dayon without thinking. Kaya dapat hinay-hinay lang, kag medyo pangalag-ag, no? Wala gid pangalag-ag. Pero kung si Tita We, hindi man ko kapangakig sa imo, wala dasang basulon kundi ikaw. Ikaw gid iya ang may sala. Akuon mo gid na iya girl, since nagapangayo ka sang opinion ni Tita Wilma, advice ni Tita Wilma, akuon mo gid nga sala ang ginhimo mo. Na kay ang sa iya pagkabig sa akong pagtan-aw, no? Pagkabig ni CS, isa gid kamuya ka pamilya. Talagsa lang ka nakakita. Na, sa tugtuon lang, no?
sa ina mga nagasawahay nga may kabataan, may tagsa-tagsa ka kabataan. Ang conflict dira nagahalin mo sa mga nagasawahay nga may mga kabataan na kag may ara ang pag-adya, pagyan pero swerte si mama mo nga nakapamana siya sang mabuot kag nakamanak sang mabuot. Dapat ikaw siguro gingbaton man sang stepfather mo si mama mo kag yung pangaluyagan tungod man sa love. Kag tungod maayo si mama mo, maayo man ang pagtan-aw ya sa imo, di ba? O galing kay ara na siya, na? So tadlo nga ang sala mo aging himo. Siguro amo lang na iya ang mahambal ni Tita We sa imo. Maswerte ka nga maayo kung mataro nga lalaki ang imo step brother. Kag wala ya ka ginpatulan. Siguro kung ginpatulan niya ka, dako gid nga problema ang magatuhaw kag gamo sa sulod sang inyo panimalay. Kag maguba ang maayo ninyo nga pagtangdanay. Pasalamat ikaw, no? Suggestion ni Tita We sa imo kung sundon mo kay nini nga kamo lang nga maglakat abi or let's say wala si mama mo kag ang stepfather mo, magpakaisog ka na kay tinakita mo nga galikaw siya sa imo, mangabay ka nga pamatian ka na istoryahon mo si CS naton pwede ko ka istorya bisan dali gid lang na pagkatapos kung pasugtan niya ikaw mas say sorry ka gid, ha? Say sorry nga halin gid diri sa alibutod sa balityagon mo. Say sorry nga makita niya kag mabatyagan ang pagpangayo mo sang kapatawaran. Kag mag-promise ka na hindi mo na pagsuliton liwat ang ginhimo mo. Kay makabig ina nga kabuangan nga. Girls, tandaan mo, simple kag maayo nga pamilya. Pamilya nga sa diin ginahandom sang tanan o ginahandom sang may mga kabataan na wala na partner, let's say, separado, or let's say, byuda or byudo, ginag-asawahan, nga may tagsa-tagsa kabataan, pareho sa inyong sitwasyon. Pero nanging maayo ang inyong pagsinalayo. Di kung maguba na, sa kabudlay na naibalik. Na? So, medyo sa akon siguro, maayaw-ayawan man ikaw sa pabalik sa maayo ninyo nga pagtamdanay nga duha ni CS. Na? Pero i-work out mo gina siya, girl. Na? I-work out mo gina siya. Hindi madali. Mahapos ang mag-say sorry kay ibungat mo lang na isang atong baba. Pero mabudlay ang magkumbinser. Kag mag-inganyo sa iya or magkumbinsi sa iya. Nga ang imo pag-say sorry is udtuod, sincero. Na? Amo na ang kinanglan, kung daw hindi pa niya mabaton, kag daw pakatigaman siya, kita ka mga hilimuon nga makita niya nga tudtuod ang pagpangayo mo sang pasensya sa iya. Yes, pakita mo nga good girl ka na di ba? Hindi, Steph? So, amula na kalipos ng mahambal ni Tita Wilma sa imo, pero aton gid ginapasalamatan. Kay ti kadamo man sa mga ulo ang gid na sitwasyon sa inyo nga nagapangabuhi. So, makuhaan man nila ina leksyon, ang ino istorya, na mapulutan nila leksyon, kag yes, kaya nga kinanglan, ay, hindi gali nami, kung amo na, hindi bala, may mga cases din man niya, Steph, nga nagakatabo nga, nagaka-in-love. Pero, hindi man siguro nga siling na dami, basta may ara cases, nga, yes, ang ila kabat ang kanti, one, galing dok, hindi bala nami, na, ang iban makonsider na nila, pero may ara, gidya, kaya kung mga pareha sa amon ng mga ginikanan, or una-una pagid sa amon, masiling na sila yung hindi pwede. No? Pero kung sa karon naman yung mga henerasyon, na hindi pwede man, lain man yan amay sang bata ko, lain man niya ang iloy sang bata ko, di ba? Kami man lang niya nga nabilin among nag-asawahay, wala man koneksyon ang among kabataan. No? So, depende man sa pagbaton sang ginikanan. Ina, kung duha ka mong nagahigugmaan, di ba? O nag-luyagan. Paano? Paamo ka na, ikaw, Tita Wilma. Pero tituod, gid man, ha? Gani, sa itong dada mga kauturan, mga palangga nato ng mga tagpalamati. Steph, thank you so much. Ako may mga istorya kamo sa kabuhi, nga hindi ninyo malipatan, nakatag sa inyo leksyon, ako inspiration man.
problema man nga luyag ninyo pa ngayon sa personal nga opinion ni Tito Wilma, na kag kung may ma-comment man ako o kung may mahatan man nga piece of advice, kag ma-consider ninyo, salamat. Pero kung hindi, depende. Kaya ang final say, final decision sa inyo mga problema, nakadepende gihapon sa inyo. Pero bisan paano, bala mabinagbinag ninyo ang sitwasyon. Both sides, nga sabihin, makahimo ka mo sa isa ka maayo nga decision. Di ba? Or let's say, mga nagkakatabo-subong, ang mga problema ang ginatubang naton, mga ma-encounter naton yung mga trials sa aton kabuhi. Ngayon yun nalampuwasan. Pwede man ninyo ma-share the results that is my life. Okay, mga nagkakatabo sa aton kabuhi. Pwede natin ipaambit sa iban man naton nga mga kauturan, kay ina, posible makarelate sila, posible maka-comment man sila, bakit maka-share man sila sa ila man mga ideya. Kaya nga welcome tama ng mga reactions mo, di ba? Okay, Tita Wea. So sa mga nag-upload sa atin sa Facebook Live, kaya sa ila man sa mga radio, nag-upload man sa atin via YouTube, yes, relax lang ka mo dira kay mabalik man si Tita Wilma Dugay-Dugay. Alas 2:21, Action Radio Philippine Standard Time. Sa aton anay mga kauturan bala, no? Sa aton mga kauturan dira nga baw, nagasakripisyo pag nagaantos di gatawe. Kang ila ra yung kag arthritis o kung sa ina ba lang ang ila trabaho tudo-tudo gid, no? Tudo-tudo gid ang ila trabaho, ang kagkapoy paamo kana bala. Ang pagpalamuy-koy, nabaw, kag nagapalamusog ang mga kaunuran. Hindi ni pagkalipatan, ara gani, ginasulit-sulit ko man kada hapon, ang aton panyawan din na
commercial. Hello. Mayong hapon dira. Wow. Mark Anthony Galon Sangrinas, hello. Tito Wilma, hello sa imo. Mayong hapon. Still, naglantaw sa imo. Nagalantaw sa imo basta. O, nadula siya. Balik ko sa babaw. O, nag-pop up lang. Sige, makita ko lang. Nagyapon ka doon na. Wilma Inocencio Cabarles, salamat. Mayong hapon lang dira. Kag... Rachel Fulgencio Susana, mayong hapon titawe ka monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon, DSB. Kag Vicky Zamora Fuentes, mayong hapon titawe ka na kag sa tanan. Nag-pop up siya, dali lang. Dili ko bala mahalin sa dalom, bala titawe, parang Carl Kenneth Caniete, no, mayong hapon, happy 52nd anniversary, Action Radio. Yes, thank you, sir. Now, hashtag, happy 52nd anniversary ARB from Jin Gobs. Nga nagahibi kay hindi Wilma Inocencio Cabarles, what happened? Carl Kenneth Caniete, yes. Salamat man. Charito Serva Damasino, happy anniversary daw. Nagapanamyaw gid sila. Eva Arlos sa Ogatis. Happy sa 52nd anniversary ARB. Our greetings, Manika Rigudos, thank you man. Kay Liniv Castillo Francisco, thank you kid. No, sa greetings, God bless and more power. Generous Cordova Panlaan, kay Osorio Marilo, greetings na tanan ha nila. Happy 52nd anniversary sa aton. Homa Lumina, salamat man. Yes, love. Joanna Rose Cordova Panlaan. Wala tingog. Ini basta ginamute, hindi na pwede, no? May mute, may something si Tita We nga ginahambal. Nads Inolange, yes. Joanna Rose Cordova Panlaan. Walang boses. Juliet Hore, this is my life. Thank you. Alberta Sian, ma'am kapamati ako diri sa imo sa radio. Yes, salamat gid Alberta Sian. Happy 52nd anniversary Action. Juliet, yes, thank you, kid. Kag Maricel Librado, May Liansing, sa Kudet Lector Bernal Librado, kag Rodjon Librado Larga Vista. Alin ka Inday Maricel. Kag, mo, ganyan sa ni Inday Juliet Hore. Hindi kita yawan. Thank you, good ma'am. Johans Joyce Gabriel Sabalia Bobby Mark Cholo Lopez Jaya Gayamo. Kamo na pang-add sa iban, by the way. Sweet Home, Alabama, Ban. Okay, Juvie Monares. Okay, salamat. Ginaline Ganaw ba? Okay, thank you sa greetings. Aubrey Hapitana, wow. Okay, Maya Hungko, salamat kit sa pagtamyaw sa Action Radio Bacolod. Mayong hapon, ka-action, Tito Wilma, happy 52nd, yes, anniversary sa ARB. Keep safe always po and God bless. Janice, thank you man. Kay Maya Hungko, salamat man. Gemma Amar Morales, thank you. Hannah May Faustino Abada, thank you. Kag, yes. Oo, so, dali lang gid. Yan pa to di siya. Kay nadula siya. Relax lang dira. Yes, Tito We. Kay Ma'am Felisa Gargantiel, salamat gid, no? And good afternoon lang da. Yes. Elsa Morata Absalon, thank you gid sa greetings. Kay Aaron Lumugdang, yes, thank you gid. Kay Winnie Panga Peñaranda, puro greetings, happy 52nd anniversary ARB. Victor Tugaf
Good noon, Action Wilma. Yes, salamat man. Yes, BFF Annabel Fernandez, nagaupod man sa atong sa sining hapon. Thank you, kid. Na? Heart like nyo lang na si Tita We, kag i-share, happy na ko na. Amo lang na akon mapasalamatan sa inyo and of course sa pag-upod man ninyo kay Tita We every afternoon, ha? So, relax lang kamo dira. Dugay-dugay, balikan pa kamo, ha? Mga greetings naton, relax. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2. Radyo Philippine Standard Time, alas 2:25 na. Kadto tanay tawi makadali gid lang sa aton FYI, na sa aton for your information, as mentioned kagina ni Tita Wilma, nga ang aton sini ma-share sa inyo tubulang isa ka mangisda fisherman. Isa ka mangingisda nga ginlamon sa balyena
nakaluwas. Paano siya din nakaluwas man? Pinasiling, wala makasiling ka nga daw ang istorya, daw fantasya, daw mga something na amo na. Hindi man actually, dito sa Pilipinas mo, no? Sa ibang man nga pungsod, sa Massachusetts, no? Sa Massachusetts, may ara isa ka lobster fisherman. Nagapang salong sa iyasang mga lukon or mga dalagko nga pasayan. Abi ninyo, ginlamon, waya na talupangdan siguro, nga may nagapalapit balang balyena inang humpback whale, ginlamon sa baba. Pero sa amo nga trahedya, daw hindi ka bala magpati nga makaluwas siya. But anyway, na-post niya sa iya sa Facebook account na Jupaya na ginang siya kaunon. Although nga, magsiling nga ginlamon, taon, ara na siya sa baba. Ara na siya sa sulod sa baba, sa balyena. Kag tani, usango na siya bala usapon. Ya ara na gid kuya sa nagasira nga bibi, nga baba sang balyena, dulong-dulong. Yung mga 30 to 40 seconds din. Amo nang hambal ni Michael, si Michael Packard. Amo na nga lang sinang lobster fisherman niya ini. Mga 30 to 40 seconds din ko. Naara sa sulod sang iyabakba, sa dulong-dulong. Niya galing, gulpi lang bala nagbutyog pa ibabaw sa tubig. Ang nabasagan niya nga daw nagbutyog pa ibabaw, ang balyena, kanya nakita yung doon may kasanag siya nga nakita guro sa dinggutlan sang mga ngipon niya nga mga nga siya kag tulong pagbutyog kay dalatul pagkakita po ang pagbutyog pa ibabaw gulpi man nga nagbuga sorry ako na lang ang mabuga nan pagbuga nadala siya kundi kaluwa siya ay ho hindi siya magpati no? Sunod sa iya, gulpi na lang niya nga nabatsyagan. Nga kung daw may something, kuno bala nga nagduso sa iya, kag ang sunod bala nga natabo is, nakita, mo pahambal kong kinakadulong sa palibot. Pagkakita, ako nung may sanaaw, nga do mga race bala sa sanag, gali tinutlo, tapos nipon sa balin. Pang nga babuga, tabog, sa pasalamat dito Well, actually, siling niya, may kadalumon niya 35 feet na atong iyang yung salong abi. Kag ang una nga nagsulod sa pensan niya nag-atake di ang balyena sa iya. Pero wala man siya sa siling niya, wala man siya sa natalupangdan nga mga pila sa iya lawas, kundi mga lagob-lagob lang. Ang mga sa mo to salamat sa iya. Thank God I'm alive. Nabatsagan niya na lang, ara na siya sa tubig. Kay nakagwa na sa, nakita yan na mong palibot mo, nga walo silingon, wain na siya sa sulod sang humpback whale na ato. Kaya magluwas sa mga lagob-lagob, silingan tido, wala man gid ko pilas, pero pinakita niyo man sa screen kung ano mga ginpang dapat sa iya. Ay ho! But anyway, napasalamat dito sa mahal nga Diyos nga nakaluwas siya. Tamo lang na nga ako mag-share sa inyo. Siya mo lang tatawa. Just, bisan paano, siya mo lang balinang dako, na? Dako, lamunon. Magsinilamon, doon natulo na gino. Kaya sa babahan na, siya nga lamunon. Tokob tokob sa kaina. Tamo na right term. Well, anyway, okay, na Tita Wilma. Amo lang ng informasyon nga ma-share ko man sa inyo karon nga hapon. Kailo na ta Tita Wilma, na? Kailo kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para sa ating horoscope karon nga adlaw Martes, Agosto 3, tuig 2021. Okay? Para naman sa ating naman horoscope sa karon nga adlaw, yes, una-una gid, no, ang Leo. Kaya man ang mga Leo, na tao Hulyo 23 kung sa Agosto 22, sinan lakip din ang mga naga-celebrate ang birthday today. No? So sa ating mga celebrator karon nga daw, happy birthday sa inyo. Kung may celebration, enjoy lang pero halong-halong lang. I-observe lang ang mga
dapat naton himuon para nga maging safe ang tanan. Okay? Hindi man pwedeng tipon-tipon mo. Bisan pamilya na lang, no? Nga may saluhan kag maging happy bala. Okay? Diba? Ari na ang horoscope ninyo na ang inyong mabatsyagan nga pagpaninguha para mag-ayuhan. Kinanglan ukdan mo inalayo sang buhat. Aksyon. Kinanglan hindi lang nga maninguha, plano lang nga plano para sa imo kaayuhan sa ulihi. Kinanglan aksyonan mo gid ina para may makita itong resulta. Di ba? Maswerte mo nga mga numero 8, 53, 26, 18 kag 41. Your lucky color sky blue. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo, amo ining mga natawo Agosto 23 tugtog Setyembre 23. Ikaw naman Virgo, maangkon mo man ang stability sang imo kabuhi, sang imo trabaho, sang imo career or whatever nga ara sa imo paminsaron kag sa imo mga plano. Maangkon mo nga mangin stable ina basta maayo ang imo katuyuan. Basta for good gina-guide gina yan ni Lord. Magluwas lang yun sinipag, hindi na ako magsigwe sila ka lang bala no? Wala yun way Virgo yung mga maswerte nga numero 7, 43, 28, 12, 24. Your lucky color is lavender. Sa mga Libra, ang mga Libra ni tao Setyembre 24 tugtog October 23 ang punta sa dapa kong ilong katol. Yes, Libra. Ang imo himuon ariho. Kung may wish ikaw, suno sa imo horoscope. Kung may wish ikaw, magpulupanilag ka man. Pulupanilag ka sa nagkakatabo. Kung bala ang nagkakatabo sa palibot mo, mga tao nga ara sa palibot mo, doon nag-augyan or wala. Pero sinanglan, hinay-hinay lang na hinay-hinay lang kag hinaylan maging honest ka man sa kaugalingon mo. Kag dugangan mo man ang imo pasensya sa mga tao nga hilabtanon sa imo iya palibot Libra. Mga masuwati mo nga mga numero 10, 26, 14, kag 31. Magenta red is your lucky color. Scorpio. Ang mga Scorpio na tao October 24 tugtog Nobyembre 22. May dapat ka bala desisyonan nga bagay? May dapat ka bala desisyonan nga problema, Scorpio? Kinahanglan, antes ikaw magdesisyon, paminsaron mo gid-anay sa maayo ang mga posible resulta na kag amo ang paghimo. Get mo? Masuwati mo man nga mga numero 6, 20, 15, kag 35. Lilac violet or lilac violet is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman. Sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 to Disyembre 21, Sagittarius, focus ikaw sa mabatsyagan mo nga maayo para makahatag ina sang kaayuhan sa imo. Ang mga negative vibes negative vibes mga negative vibes nga ina pabayi, hindi ka magpa-apekto. Ang masuwante mo naman nga mga numero 23, 26, Justin 9, 48. Fine blue is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn na tao, Disyembre 22, to binero Justin 9. Ang imo eksperyensya, ang imo inagihan, ang imo maka-attract ng oportunidad para sa imo. So once na mag-abot ina, i-grab mo gidayon. Kay daw mo ginahulat-hulat mo sa imo horoscope to go. Mga masuwante mo naman nga mga numero 5, 33, 46, kag 24. Purple is your lucky color. Okay. Ina ang unang nabahin sa paghatag naton sa inyong mga horoscope ay agi sa inyong mantag sa zodiac sign. So relax si Tita Wilma magabalik pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercial. These
Hulat-hulat to. Ah, ay, oo. Hindi ka mo magpanawag o sa aton, kay gasulod ka mo, ha? Relax lang da, ah. Okay. Mayong hapon, Lector, okay. Bernal Librado. Kami Phil Ormando. Kay Martin Aliling. Yes, nag-greet sila gidya. Happy 52nd anniversary to Action Radio Bacolod. At ito, Eddie Laos. Aragyapon sila ni Nanay Isabel ko no, sa Victorias. Thank you, Gid. No? Paamo ka na bala. And of course, ara man, Leia Mondihar, ara oh. Watching kami live diri sa Barangay Tanawan and always gid kami ga-monitor sa radyo at pa-shout out lang kay Nanay Gina, always gid ga pamati sa imo program. Thank you gid inday Leia May. Amafel Ormando, salamat man. Kay Virgie Villano Libong Kugon. Happy kuno 52nd anniversary ARV. Thank you. Charito Serva Damasino. Yes, nag-greet man siya sa Action Radio Bacolod. Kay si Noel Varca. Yes, salamat din sa mga greetings. Cativir. Okay. Kay Dwight Hayona, salamat man. Kay Apple and Buddy. Sakto na. Kay Apple and Buddy. Happy 52nd anniversary ARB. Keep safe and stay at home. Si Ma'am Vanessa Mayo. I'm still awake watching you. Tito Wilma from Minnesota. Jose, Mom, good afternoon. Thank you so much. Good, ha? Stay healthy and of course, stay safe ka mo dira. Si Inday Jean Fernandez Villaganas. Kag syempre, yes, Jeneline Castro. Monitor lang kami di watch you from Handumanan. Please greet my family. Villadolid Castro Tarusan. Thank you, kid. Kag syempre, Yang Velsonse. Happy 52nd anniversary ARB. Paamo ka na. Salamat, kid. Kag, yes, Tito We. Yang Velsonse. Yeliago Larazan. Thank you, kid. Action Radio Bacolod. Happy 52nd anniversary. More power. Heliago Larazan. Cecil Balinda, Anyas, good afternoon. Dira sa Handumanan. Mr. Mrs. Chiwals Chavez Soberano. Pag-greet lang ko kay Tatay Didong Chavez, nagapamati, Gitsubo. Tatay Didong Chavez, good afternoon. Salamat, Gid. Kay Inda Rosalie Masapulgo. Tani, makadaog ko cellphone for online class ba? Why? Pala so relax lang kung mag-ano mga promos kung may ara. Gid man, ano? Good PM, Tita Will, mag-wait lang kami di sa akong bata nga sila Bless Kapitle, Tamayo, kay sa Papaya, Romar Tamayo, sa barangay Baliwagan, San Enrique, sa San Enrique, Negros Occidental, from Romar Tamayo. Eva Arlos. Yes, ara si Lola ko, Betty Arlos nga taga San Enrique, always gid ka pamati. Sila niya, always gid nagapamati sa inyo, salamat. Victor Tugaf, yes, kanamo pa sa ila pero relax na daanay, ha? Salamat gid sa inyo. Okay.
naman si Tita Wilma, pero dira kay Ma'am Ofelia, si Ma'am Ofelia Galero RC, ara ako na nagamonitor sa, nagamonitor sila subong, no? Sa Isabela, dira man sa kanailan ni Mami Pilar, mayong hapon lang dira. Kaya syempre man, kay Mami Diana Consolacion, salamat. Face to face, thank you. Okay, padayunon anay ni Tita We, ang mga nabili natin ng mga zodiac sign para man sa iya ka horoscope. Ara na kita sa Aquarius. Sa mga Aquarius, ang mga Aquarius na tao, Enero 20 to Pebrero 18. Aba, mabakod ang influences ng imo panindugan, Aquarius. Mabakod ang influences ng imo panindugan. So, maayo guro ang imo prinsipyo sa kabuki. Aba, paamo ka na. Go lang. Mas wanti mo nga mga numero 8, 5, 39, 10, 19. Turmeric yellow is your lucky color. Mga Pisces, Febrero 19, tugtog Marso 20. Malipayon ka sa na-achieve mo nga kadalagaan sa ano nga bahin? Sa trabaho mo o sa pamilya mo, whatever. Pero kinanglan maghalong ka man, Pisces. Mas wati mo nga mga numero 7, 36, 32, 45. Ruby red is your lucky color. Okay, sa mga awis naman, ang mga awis na tao, Marso 21, tugtog Abril 19, no? Ang mga awis karon nga adlaw excited tungod nga makumpleto na ang ila ginaproblemahan angot iya sa pinansya kay may ginaplano sila. Anong ginaplano nyo? Kay kinanglan nila, no? Swerte mo nga yung mga numero 5, 23, 39, 25, kag 12. Electric blue is your lucky color. Sa mga Taurus naman, mga Taurus na tao, Abril 20, tugtog Mayo 20, kanami, saan imo na ba siya subong feeling mo na kumpleto ang imo bilog nga adlaw kay upod mong imo pamilya subong. Kag pagkatapos may blessing pa nga nag-abot ho, ano inang blessing. So be happy na lang, Taurus. Masuwati mo nga mga numero 35, 26, 13 kag 40. Orange is your lucky color. Sa mga Gemini, ang mga Gemini, Mayo 21, tugtog Hunyo 21, Gemini. Inspired ang baliksado ni Gemini karon nga adlaw. Kung nga productive ang bilog nga adlaw para sa iya. 33, 26, 49, 15. Mga matag-as ang imong mga masuwati nga numero, green is your lucky color. Cancer, ang mga Cancer naman, na tao Hunyo 22, tugtog Hulyo 22, may surprise message pa. So, kung ano ina nga surprise message, be happy. Cancer, mga masuwati mo naman ng mga numero 23, 26, 13, kag 11. White is your lucky color. So, nabatian nato na atong tayo sa ka-zodiac sign pag sa atong tayo sa ka-horoscope. Karon nga adlaw, Agosto 3, tuig 2021. Kado kabudlay magambal ba? Tuig 2021 daw mo ka na bala. Well, anyway, okay, ginasya Tito Wilma. Dira kay Ma'am Milagros Mathayan, ang principal sa Police Elementary School. Thank you, Ma'am, and good afternoon. Kay hindi Norma, kay hindi Grace, good afternoon, man. Okay, Action Radio Philippine Standard Time, alas 12:28 of the anay ninyo, si Tito Wilma pangabayad kid. Ikininglanon sa gid ang pagpangamuyo sang Oratio Emperada batok sa COVID-19 of Bininyo. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dula sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo
Nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian, agud matap na ang paglatom sini. Kami nagkapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sinintion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. Umahimayaon kag bulahan nga Birhen. Amen. Umahal nga Birhen, ikaayo sang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Action Radio Philippine Standard Time, Pontol Express, ang ato na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat gid sa inyo pagupod kay Tito Wilma every afternoon sa aton pagpangamong isang prayer to Gorasyo Emperata batok sa ginatubang nato nga pandemic ng COVID-19. Salamat gid Rods Holgin Tangke, salamat gid na Amen, praise God, Almighty Savior. Yes, Mary Chris Salvano Anito, salamat man. Kay Dams Itoriaga, host sa Sinaloksin Generato, thank you. And of course, Kadilin Salao na Claire Gabilan Hugo, salamat kida, kay Endeavor G. Olpinda, kay Nana, kay Margo Gayares de la Pina, pero pasensya na tungkol si Tito Wilma, wala na sang panahon pa, gani kita magpaalam sa itong pagpangalagad sa This Is My Life sa karon nga hapon.
Pero ang ito naman mabiling nga Bible verse for today, halin sa Romans chapter 13, verse 10. Love does no harm to a neighbor. Therefore, love is the fulfillment of the law. Salamat gid kang mayong hapon sa liwat. Standby na sa matahom nga drama, mensahe sa paghigugma. Buwas na naman. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,